komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon o Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligis sa tagtang alas 9. Salamat mayong gabi na naman Bacolod, Pilipinas. Inyo pala tunturan ginabantayan kada gabi alas 9:30 tubdo alas 11. Action Night Patrol. Iyar kita sa Martes nga papangalagad. Basta Martes gani mag-aksyon talos kita nga nagapangalagad rin sa regular anchorman. Sa ngalan ni Action Eric Magbanwa, ako naman Action Marlon Hervaya. Yari kita sa Pizza Otsura ikaduwa nga Martes. Sa bulan sa Hunyo tuig 2021. June 8, 2021. Hasta kita sa tag ng alas 11. Ato sa mga aksyon unit reporters di na mga bahin sang ato sa pinalagang probinsya naga standby na sa ila sa mga area of assignments. Sa oras nga alas 4:47. Medyo mabot-bot gawang tiyempo sa mga adlaw. Nagpulupakita man sa makadali. Ang adlaw pretende tanto kasikit sa parit ang silak sa kainasang udto. Mas madabo-dabo ang handong sang sa init. Medyo kulo kasarangan lamang ang sitwasyon. Tangunti ang pagpati sang kalabanan. Ang ikog sang damlaglang naglaslas nga si Bagyo Dante. Ari pa nagapang-hawid diri sa aton plus mayara sa ginatawag nga habagat ining south west monsoon. Nga nagpabatsyag sa mga adlaw sa madabo-dabo nga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Amo ni ang rason mga ka-aksyon kung nga ang mga probinsya ang mga probinsya sa western side. Bot silingon sa rakatundan nga bahin sa pungsod.
labi na sa Luzon kag Visayas. Ana ka eksperyensya sang magulugal umon nga panahon sa bungged nga adlaw. Ang satellite images sang Pag-asa nagapakita makaaksyon sa buong hapon. Mayara sang nakitaan manipis nga galom dala sang sideng habagat. Ang sidlangan naman nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Lauman nga mayara sang pagtupa. Ang pugtak-pugtak nga pagtupa sa ulan, laka-laka pagtupa sa ulan. Tangod sang ITCZ ginatawag ang Intertropical Convergence Zone. Importante magkakasok akong maragatasang tiyempo, medyo gulgabay lang ang tiyempo, basta may tiyempo. Sulusin NCDA magabusa update sa nga Pag-asa. Agod makapreparar kamo bagod pa si golpihon lamang kamo. Nga matabuan bla, ngara kamo sa kaalang-alangan. Kag hinali lang nga magtupa ang ulan. Basa ginang inyo sila nga yubon-yubunan. Pati tingkoy nyo kag halimpunuhan. Halualigmat lang holo-halong lang mga ka-aksyon. Ato sa nga patrol with aksyon na John Diaz, aksyon na Nixon Tahom. Nagalibot temprano pa sa pilas sa mga daladon sa Bacolod City. Oy sa Bacolod ha. Gin pa saka-sakaan biya. Ang ginpalawig-lawig ang implementasyon sa curfew hours. Kabahin sa gihapon sa pag-istrikto mahugot sa ginapatuman nga protocols na aton diri sa sa Bacolod para nga mapunggad ining sige-sige nga pagsaka na naman pagdamos ang kasos ng COVID-19. Yalas 10 sa subong ang curfew ha. Sang nagliligad ng adlaw magkaaksyon, nag-umpisa na alas 11. Pero subong agin pasaka-sakaan. Agin ulos-os gawa sa alas 10. Alas 10 to alas 4 sang kaagahon. Ipuli na, kaduwe-duwe alas 10 na. Sa mga balita naman sa bahin sang nasyonal, sa News Center naton aksyon an defensor. Damo man sang talalupandon nga mga balita mo sa bahin sang nasyonal mga ka-aksyon. Kag pati gani sa bahin sang balita international. Dari sa Bacolod City sa nasiling tarama ka-aksyon, may siyam kung 8 minutos na lamang kita nabilin. Pag-abot ng curfew hours, ting kalabanan nga mga establishmentong kalabanan nga mga balaligyaan. Ang mga balay ilimnan, temprano pa nga nagpanira. Ay ang likorban mas ginistrikto man. Di pwede ka sa mamakainom sa pampubliko nga mga lugar. Kag ang pagbaligya maka-aksyon may araman sang limit nga inuras. Dapat naton dumdumon, delikado gyapon ang COVID-19. Ano bala mga balita nga dapat naton sa nga pagkatutukan una kita sa bahin sa balita lokal? Oy, atensyon, atensyon. Atensyon sa mga motorista labi na sa mga permi na galabay sa dalan sa Burgos Circumferential. Oy, pulo pa si plata kon sulusin insideng kabuda bagon maisa kabahin dara sa dalan. Ang narusdak o nga ang narusdak ini ang narusdak maka-aksyon kag ang sementado ang semento nga bahin ay nakitaan nga manipis wala pa sang kabilya kag kung sa mga ilustorya pa kalong na bukagon pa. Oh my God! Amo na nakitaan maka-aksyon ho tamo sa mga natingala pagkakita nila, oy nga amo ng itsura sa semento man. Daw hapin lang kung tulokon. Tuod ba lang amo ini kanipis sa gibutang da nga semento? Tinaban-laban, iyan naman ti magsiling kita national nga dalan. Gobyerno, ti DPWH. Pero may ara na sang nagkalain-lain nga mga kontraktor.
ang nagasemento sang pila ka mga dalan naton di. Hindi lamang semento kundi ang semento kun kalkalon kuha ng semento bagay silang sa bagaw ka semento. Di ang area makaaksyon dara sa may dalan sa Burgos sa conferential ho. Kita ko sa picture mga ka-aksyon kadelikado mo labi na sa mga nagalabay nga tao bla kung nagabi. Dalom-dalom sang buhok nga nakita no pagka rosdak sang saring semento ni. Nga syado ka nipis mga ka-aksyon. Di atensyon DPWH inyo di bla. Di piyo nga daw inyo guro ni. Sakop nyo pa ni ang pag simento sang saring dalan ni ho. Sino ba lang kontraktor nga nagsimento sa ring lugar? Amo ining lugar mga ka-aksyon nga perme gidalabayan. Sang madamo nga salakyan pati na madamo nga tawa. Ano ba lang ni mapatahag man nga nag-amo ni? Di nagantong ibang simento. Ayaw nga lugar testingan ining tok-tok-tok-tok bla. Iamon tabi ning babang simento ko ida mabukao nga bayang morosdak be. Amhon ta biho. Mabalaan tara kon kalong mans dalo mo. Daw maamulan ng tuk-tuk na balasang lahing nga lubi. Para balaan ta kon din pa gabahin sang sirang dalan da. Kaya basi bala sobra pa sa kalong kag sobra pa sa bukagon. Daw maamula man ni sa senaryo bala sa controversial man nga Halandomon Tower how. Akon wala to mabongguan, aksidente mabongguan. Sang salakyan nga ginamaniho sang aras-aras sa Koreano. Wagid to mabalaan na, nga muyot to gali kanipis man. Sang ginakapol kon ginadingdi, kon dingding sining tower-tower nga ni. Kaya man basta proyekto gali sang gobyerno, hindi ginamalikawan. Ang ginatawag nga ukos-bukos Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sige, 56 minutos na nakaligas sa tak ng alas 9. Ano ba ganyan sa rin kabalita sa bahin sang lokal? Oy, may duha ka mga jóvenes. Temprano pa, negosyante na. O, ne? Dumayo mati, ano? Gamay pa, kabalo na magnegosyo. Sabi nyo, nami nga negosyo, ha? Dua ka mga jóvenes, temprano pa, negosyante na. Pero ang ginabaligya sa area dara sa Barangay 1, sunod sa Bacolod, ang ila sa ginabaligya ya shabu. My God, I hate drugs. Shabong ginabaligya. Ang edad 15 anyos, ang isa 17 anyos, na siyempre minor de edad. Dakop nga nagabaligya mga ka-aksyon sang ginapatihan shabu sa bypass operation sa atos sa mga otoridad. Ang na-recover na valor sa 68,000 pesos nga suspected shabu. O damo pa. Wala pa gin maubos-ubos ni. Ang rason sa ribang kung base kung madakpan dalang isa o kung duha. Ang nagabulos, 3 kung 4 pa. Abot sa lingon, imbes na makaganhagan mga ka-aksyon ang mga nagabaligya sang illegal nga droga mas nagadamo pa. Kung mag-amogay man itutuon ng senaryo. Kung kaysan di man ni mabasol, ang kakatabo subong nga ang iban nga mga nagabaligya kag nagasalinghot, nagasuloy pa kung nagasigarilyo sa illegal nga droga, ginapanumban na lang. Ay man makapila na kabeses nga paandaman nga ang bisyo untatan. Way man nagapalamati, nagahangdo lang. Pero ang pandam ginapalapos lang sa piyak nga dalunggan. Balik gihapon sa illegal nga helikoton. Hala, sige, hanyo na. Ibalawon ta detalye sang saring balita sa bahin sang lokal mga ka-aksyon. Ang sa balita nasyonal naman, isa ni ka masubok nga balita para diri sa pungsod sa Pilipinas, istorya o OFWs ni. Istorya overseas sa Filipino workers, ang OFWs naton subong isa man sa labos nga napektuhan sang saring halit sang COVID-19 nga pandemya riho.
Ang balita dito sa Riyadh, Saudi Arabia, may overseas akon may isa ka OFW nga kuntani nagapanghimos na ni siya, nagapreparar na ni siya agod magpauli diri sa pungsod sang Pilipinas para makaupod ang isa ni pamilya. Pero ang masubok nga balita mga kaaksyon na sapon na isa nga patay sa sulod sang iya sa ginaistaran nga puloy-an kag may nakitaan nga pilas sang pagbuno. Pagbuno siya sa nga liog bago kasakit. Ang asawa niya makaksun tinagsaysay ini sa ila sa ulihing pagsugilanon nila sa isa nga bana online. Ang siling sa asawa nagsugid siyang banaya nga nagalain matsyag ni ginhilanat ni sa kay nagpabakuna ni sa ikaduwa nga dose sa COVID-19 vaccine. Ang rason kung nga nagpabakuna siya kamanti isa ini sa gina-require sa mga OFWs para nga mapadali ang isa nga pagproseso sa pagpauli dari pabalik sa Pilipinas. Galing kay Hunyo 8 sang hapon makaaksyon, ang siling sang asawa nagsiling iya sa nga bana nga may ginatubang ini nga problema o galing kay manti waiman ginsaysay balang detalye kung ano ini nga sahi sang problema ni. O ini man nga adlaw Hunyo 8 man, mag June 8 subong adlaw gini. Subong lang gid ning adlaw ang katapusan nga istorya sang ining OFW nga bana sa iya sa nga asawa makaaksyon. Kaya subong man nga adlaw ang manager sang saning OFW nagtawag siya sa nga asawa kag nagpabalo makaaksyon nga ang iya sa ibad na nakit-an patay maigo sang pagbuno sa liog. Ikon pamilya ang pahambalon way man iya kontra niya sa ining OFW nga ni. Puli kung tani ining bana kay magasaulog sa birthday sang iya sa mga kabataan diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang isa sa utod sang saning OFW makaaksyon nagapating ginplanuhan gid magpatay sa saning OFW nga ni. Kaya panawagan sa pamilya. Nagapanawagan sila sa bulig sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Iho ko akong makalabot ni Sektor Pangod sa nga Presidente makaaksyon hindi ni pagbaliwalaon sa ato sa Pangulo. Ay kilala man naton nga basta OFW mga kaaksyon ag problema OFW ay man ginabaliwala sa ato sa Presidente sa ato sa administrasyon. Kaya nagapanawagan sa mga pamilya kay Presidente Duterte nga buligan sila nga maimbestigahan, may buluan ang kamaturan ang Philippine Ambassador to Saudi Arabia nga si Adnan Alonto nga ang embassy case officer nagapakik-angot na makaaksyon sa Saudi Arabia Police ang sa employer sang saring OFW nga nakit-an patay nga ni Riandro Molino. Riandro Molino. Nagabay pa nga matagan ustisya ni man kaplano na kunta ni magpauli diri sa Pilipinas ti trahedya pa yung nadangatan sa dito sa Saudi Arabia ho. Mo pa ning grabe ang epekto sa mga OFWs sa saring COVID-19 na pandemic kani. Imbes nga mapuli kung tani nga buhi ining OFW ni o pamilya ya, puli giban lawas ya pero ti patay na. Alas 10:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May isa man kabalita mga kaaksyon, atensyon. Oy sa mga mahilig bla magpaligos bye-bye sa beaches kag sa mga resorts. Along kamo sa ginatuwag nga bugs, jellyfish. Manda mo sa hisang jellyfish mo. No, ang jellyfish makita nyo na makaaksyon. Ang isura sang jellyfish na daw payong na sa may
May kalo-kalo sa rason nagalumot-lumot ng iya sa nga dalom. Amo na sa ang itsura sa jellyfish. Dabo sa isang jellyfish. Ti ining balita angot niya sa bugs jellyfish. Sa mga Tagalog pa sa labay. Daw payong nga may lumot-lumot isurais na. Ang balita angot sa dito sa beach resort sa Del Gallego, Camarinesor, may bata to edad 7 ka tuig. Bata nga babae edad ya 7 ka tuig. Napatay matapos nga magtapik sa isa nga baties. Sa isa nga tiil ang bugs jellyfish. Ang dalitan garo ni nga sahi sa jellyfish ni. Pating duha niya ka mga opod mga kaaksyon, isa tiyo niya, ang isa pagkaisan niya. Natapikan man pero tinapilasan lang. Kagindala sa ospital. Nagapaligo ni sila sa Munting Buhangin Beach Resort. Opod sa iba nila sa nga pamilya kahapon sa hapon lang. Ining 7 ka tuig nagpaligo mga kaaksyon sa nabaw-nabaw lang nga bahin. Sang tubig sa resort. Kulpi lang suminggit ning bata ni. Suminggit sang kasakit, kag nalipungan. Grabe glino. Talitan garo nga sa isang jellyfish ni. Nalipungan ning bata ni, gendala sa ospital lapang napatay. Ang mga otoridad mga kaaksyon dito sa may Del Gallego, nagasiling ang ginikanan sang siling bata ni. Ato dito sa abroad mga kaaksyon. May question pa di kay manti pandemic sa mga nagpasugot ni, pasugtan nga mga paligo ni sa Saring Beach Resort nga ni. Kaya resulta ining Beach Resort mga kaaksyon, temporaryo ini nga gin pasiradan. Sa lawas sa Pilipinas mga kaaksyon, may talupang doon man nga balita dito sa Pungsod, India. May nagkalamatay ito matapos igoon sang kilat. Tikon diri sa Pilipinas, masami mapatian nato igo sa kilat patay sa 2-3. Pero dito sa Eastern India makaaksyon, may 27 gid ka mga tao ang ginigo sang kilat lonsay kalamatay giniho. May 4 pa kaiban ginospital. Ang kilat niya nag-igrab ni samtang nagawaswas ang ulan. Dalasang ginatawag dito nila nga June-September annual monsoon. Nga common na ni sa Pungsod, India. Kagabi na tabo ini makaaksyon nga trahedya. Ang mga nagkalamatay, lunsay ini mga mangunguma ho. Nga nag-aobra sa wayang sa field mga kaaksyon. Te siguro managpuli na ni sila nagpahuway-huway na ni sila. Ang siling ni West Bengal Disaster Management Minister, si Javed Ahmed Khan, si Prime Minister Narendra Modi, nagpabalo nga hatagan sang financial compensation ang ining pamilya makaaksyon sa mga biktima ag atong mga nagkalapilasan. Kadalikado to sang kilat to yas Pungsod, India. Kaysa nga 2019 makaaksyon, may 2,900 kaya mga tao. Ang kabagusan nga 2019, 2,900 ka mga tao ang nagkalamatay bangon ban sa kilat dito sa Pungsod, India, sante gini sa National Crime Records Bureau. Along kita kay man panahon sa tig-ulan subong diri sa aton sa Pungsod sa Pilipinas mula sa Hunyo, gin-deklarar na sa pag-asa nga rainy season. O silingon mas dabo-dabo ang mga adlaw. Nagatupang ulan sang sa nagapakita si Haring Araw. Delikado gid. Nagligad to dito sa may Bago City makaaksyon, may 3 to ka nagkalamatay man. Matapos nga igoon sa kilat pero hindi to tao. Mga karabaw to ya. Pero sapat ko karabaw lang ni po. Importante man ang papel ginahatag mga kaaksyon sa pangabuyan sa tao. Ang karabaw. 8 minutos nakaligas attack ng alas Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Umpisa ng curfew ha. So dapat gid ninyo dumdumon nga may curfew na kita sa Bacolod. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita.
impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa ring kabahin nato na ibanoon observation report sa patrol, himulsuhan tarebing kabagos sa susunod sa Bacolod sa report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod? Sa mga gabi, please come in. Ato na action mar ang polis, nagalibot na. Ato na sila, no? Pero karon yung gabi action mar, may gabi sa totaran nga maka-aksyon na patol ari kami diri sa Atubang. Sa nga police station number 1, kay sila nga gabi, may mga biktima na naman tani, oh. Pwedeng taklasana, i-action mar sa may building, kataas pa ni sa building, galing kay Miara, balasang daw exit ang stairs action mar. Dari naglusot, dari ang kawate, ho? Damo pa siya sa may rason, kay gali, mayong kayo sa mga kawata, no? Tanda mo sa reaction mark, kaya na do pariyo sila sa pulis. Di ba ang pulis na conduct surveillance sa monitoring, ining kawate ni karon yung gabi, initially, o kung allegedly, alin sa mga na-story natin kayo na dito sa lugar, dari ba sa may barangay 24, to ka din sa Rizal, Lacson, Action Mar? Oh, Rizal Lacson, intersection. Yes! No, kung nalik ka diri sa may Rizal, Lacson, pabukid ka. Subot silingon, dito ka makadto mabini. May gasolinahan diri sa may wala, and then, sa likod sinang gasolinahan, may mga balaligyan na ka mga motor parts. No? May building na da, actually nga, na gani, do gamay balang pension house. No? Sa tupad din ng pension house, may mga isa po yung naka-building, may mga baligyan, motor parts, no? Sa babaw yung tatlo na sa kapinalagan yung building. Ang pinakababaw sinag-reaction Mars, simbahan. Balay pa lang amuyuan, ng ibang yung mga sekta. Sa tupad ng building, may isa pa yung kagamay action Mars, nga do sa simbahan man. No? Pero yung pagsun Japon kami nagatinera. Ang natabo si Tigli, ining lalaki, nagtakla sa action Mars sa may exit area, balasang sining building. Tapos, na tingala ang mga residente sa lugar na doon nag-auyog dito sa ikatatlo nga panalagan. Tigin muno sa Action Mar, o kung mamayaan lang siya, nakapanaog ang ining suspect. Tapos dali nag-isay naglabay, kaya sa may entrance, wala dampis ang ilang lugar dali. Tiyang hambali lang ko, no, na nakita sa mga residente, ginamangkot sa kulmano sa ang balay na bilhin niya kunong yabi yan sa sulod sang balay, sa building, bala. Di kilala yung mga reaction mga ngalan sa mga pastor, kilala yadra ang mga nagatiner, tapos maging lawag pa sa ngalan sa nagabaligya dala sa tapad nga tangke, nga balay mo to ko rin kambal sila nga taklason niya lang, nga nagpasugot lang kay ti yabi yan na bilhin niya sa sulod sang kwarto. May bag sa nga dalamong do props siya, bala. May bag sang, may mga unod kang bayo. Bala nabili niya yung yabi, kwaon niya lang kay may kantoan sa. Pero isang ulihi, sa nagabot ng pastor, hindi yung magaliklala nga mo galing pastor Action Mar. Nabatian niya lang man gali sa palibot. Nga mo nangalan ka pastor sinadira. Kay according diri sa mga nastorya naton, sang alas 5 pala ko na sa ngapon, ari na di sa lugar, nagpulo pamahaw pa di sa may Sanggi. Amo to nakilalaan niya ang ngalan sa nagabaligya sa Sanggi. Kaya mo itong gigamit niya nga rason. Di mo, ari di sa may bakapuan, gina-investigaran di sa sang pulis. Kaya ang inisal din nga nabato nilang information, may opod pag inisagali. Nakamotorsiklo sila Action Mar. May motor. Galing kay ginbilin din sa mga opod ya. Kaya naligad ko, no, do data na di Action Mar kinawatay bila sang mga battery ka sa lakyan, no? Kung may mabilin ka sa lakyan mo, ginapangwa ginila. Di ba siya mo ni kurong target naman nila tanay itong nagatilit sa babaw, tinagkaratroma, dali naga-star. Kaya masagan nila nga nag-auyog, no? Ang ila drabing bintana, kaya lintig to sa isa exit nga stairs sa naglabay, at to naging sa third floor. Tiyan mo na ni oras sa kagabi yun, naog ka pa imo, ka pa imo to sa third floor, tapos manaog ka, pag panaog mo sa dalom, mambang ka lang nabilin yung yabi, kaya may pinanawag dito, ni numero sang tag-iya, wala man sa. Di, iba na kayo nakalabay ang iladring tanod, karoon yung gabi, ari di sa may babaw, no, sang iladri Action Mar nga police station, gina-istorya sa kay hindi kita mag-ako. Ang bala ko na yan may ginatiniran lang gina sa gali. Kaya ti ula man sa gila kwarto nga gina-istaran. Di ba bala? Alam mo kagili Action Mark ko nag-binutik doon tapos pamalas, you know?
Kay kita ko gina sa may picture o sa video nga ginpalantaw sa atong sa mga residente dito samtang ila nga ginhold bala ining lalaki perting pamalas si Action Mar bisan ano na lang magwa sa baba ya kag ginapang rason niya no tiyang tanod at ang natungtan nga barangay ari di gyapon karon nga gabi no ari sila naga on standby why sila naghalin pa ara sila gyapon sa babaw sang backup kay may gina istorya sila kag may ginahikotara. Along sa totalan nga maka-aksyon kay Dauso naman sumong kinawatay. Alas 10 ang curfew na ha. Piya mali popcorn, bawal na maggalambihong sa dalanon kay curfew na maka-aksyon. Aton police sige na libot. Pero what aton gina-remind, basta ka naman ni oras, hindi gin magparok-urok tulog. Basi blakibot ka, may nagapangtakla sa dasimo nga balay o may nagauyog na dasimo nga atop. Okay lang kung katring maguyog. Kaya nalain na ng istorya. Pero kung gani ang maguyog, ang atop na sang balay, yun ay disgrasya gid. No? So dapat halong kagid. Kaya hindi na insakto. Basi kawatan na ina mga ka-aksyon. So dapat alerto ka man. Medyo puraot nga daan. Ibang guro din nag-dulilikyan. Kadomdom ka tulad tabo, Blackson Mars na may amity. Ito ba lang battery nila? Nauna ka may kawat tong battery. Tapos di panawagan sila nga tagdumalahan. Nakitaan to ka police station 6 mong ang battery. Gin turnover nila Action Mars Amity. Pagkapila kadlaw, ginkawat liwat ang battery. Sa Amity na naman, ginkawat to liwat atong nakitaan. Ang ilang paglantaw, ang nagkawat sito, naligan sa una, amo tuliwat ang nagkawat Action Mars ang battery. Muna yung ability, yung amo na yung abilidad yung sang kawatan nga porte. Di ba? Battery, battery sa ano, aksyon na dyan sa salakyan? Sang iyan, fire truck ba? Fire truck, bako na ko eh. Lagko ka duwa kabilog, lagko bala? Mahal na. Mahal gid eh. Kaya mo talaga yung papangita, gito Action Mars ka ilang management sinadira. Kasi kinalano man na nila mong sa mga pag-responde nila, ade. Grabe, ito naging kawat to gabi, ginpapanawagan nila. Update ka mga oras. So nakitaan ka backup 6 Action Mars, 6 ba? Lapit sa Libertad. Tapos kinuli sa may Amity. Ang report ng lihin, nadula naman ko nung kaging kawat na maliwat. Amo man to nga battery gapon. Aperte, no? Ginbalikan, ginjagari sa mga kawatan. Mabal nila, do, ito na dayo ng una. Kadawat istingan to liwat mo. Porte man nga abilities ang gawatan. Mahambal sa gawatan, ay nuna kinuha ko na binalik niya ba ito aray ako ang kuliwat. Ako na ito tanong sa mo lang yapon ginabutang. Abi balik konto to be hindi na pwede do amo na guro ba nila nga hindi niya. Kawat na to namon. Pinasahe nga hitabo aksyon na dyan mo. Gani. Way guro sang hitabo nga amo na daw mo lang guro nang tabos makulod sa ibang guro daw way na matabo ang mga amo na mo. Gani kay nakawatan na to mong nakawat tong battery. Nakawat na recover gan balik kinawat liwat sang una nga nagkawat. Amo nang ilang nga initial kay sino man bala makaibalong ang ila dara nga Action Mars ang makwa sinadabla ko nakaibalo sang lugar. Yung naman si iba na makabalo, dara, doon, ang nakawat ko tugurgapon, ang tugurgapon, nakakibalo eh. Laban-laban eh, ate, namin ito, ko ba nakpan to kabatan bla, kaya para atis malo istorya, tapos yan, ang anti-anting sa? Bala, doon, siguro bala galan, tao man ibalita, balang kawatan. Ano man siguro Action Mars? Text na ba text ba sa Action Hotline, Bill? Hasta hotline, no? Sang Action Radio. Kung paano yun, no? Paano yun, mo? Basi may mag-text to, bala dugayaw. Basi mag-text kayo, dugayaw. Bala, kagulambal lang, amo na siyang sekreto ko, sir. Tiyempo sa mga sonda, musta? Naming tiyempos, balibot ng syudad, galing kay Ti. Medyo mabalubog na ang panahon, do lagid man sang, pati man sang pag-ulan. Karon nga gato yung mga ka-aksyon, pero hopefully atong palibot nila, sa mga dalanon mga ka-aksyon, may nagabiyay, pag-Japon nga jet, curfew na kabelas jet, pero basta mo kanina naman ko permi, basta papauli ka lang niya, alin ka sa trabaho, wala na problema, pwede ka nakambal, ka nakabantay, alin ka sa obra ko, alas 10 na kanya nila, so papauli ka lang ko. Pero kung malagaw ka pa lang niya, bago ka pa lang guwasi bubalay, kagaw pa lang pagranda, di mo, hindi na pwede. Kahit alas 10 na mo ang curfew sa kalimutang syudad. Pero anyway, according rin sa mga kapulisan, on the day 1 kahapon, ilang inobra, information dissemination ng anay, wala mang sila ng pangdakop, kung may nakitaan man sila, kina-edukar nila.
No, gina-remind nila Action Mar nga mo sila ang dapat tinuon nga may curfew gali Action Mar nga gakatabo mismo diri sa may sunod man sang Bacolod. Hopefully, no, nga masunod sang tanan naton nga mga ka-action diri sa palibot ng sulad sang Bacolod, mga ka-action. Anyway, wala naman mo santo gid may nag-alambihong amo sini oras, hopefully nga wala na sa masinin kag di man makahimo makareduce sang in terms of crime rate sa palibot sang sulad sang Bacolod, mga ka-action. So, paano na ang pinakauling sitwasyon sa palibot ng syudad? Sining gabi mga ka-action, bantayan ang detalye, sining nagluntad nga bypass operation, sining hapon dra mismo sa area sa Purok Tunay, Barangay 1, syudad mismo sang Bacolod. Duha ka mga minor de edad ang nasikop na naman sa police station number 2 kag nakuhaan sang illegal nga droga Action Marlon. Ako to kay nabla Action Mark nga go-to kay kadlaw ni Action Papang. Kay ginpaspel sa ngalan nga anong last name, ang first letter sa yung mga last name? I o kun Y. Yung bata, wala mo ko nulongong, sinabat Action Mar, I. I, as in elephant. Dapat ka ba? Inaya ka ba yung elephant? At imbes nga seryoso. Ang dento ang 17 ako ng 15. Ang 15. Wow. Ang bagal ni Sir Pendon, amo na. Kaya imbes yung mag-answer ka module mo, ang pagbaligya ka pag negosyong ginuuna mo. Okay. Mamo man na sa ginapa-spell kabalasang spell dog. C-A-T, dog. Tat. Kinulbaan ko rong duwa kabataan eh. Hindi mo. Ano man lang sa iba mangkot naman sa first letter sa last name mo. Ang balya, I. I as in elephant. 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 Nagalang baka dako ason dyan, no? Dako sang balor sang alleged shabu ang na-recover sila, no? Dako na niya mag 68,000. Dako na para sa ilang edad, Action mga nagabaligya sa mga sila. Tapos sa dalan, sila pero kay na, siguro wala siya, ilamang guro o takto Action makakulbang na bansagan. Aminado, man sila nga nakasuyop, ginaman sila sang illegal ng drogas, sang tulutin panaw pa. No? Tapos, hindi kisaman sila, ang kwarta Action man na-recover sa ilang ginandari nga hawak, no? Nga pagbakal na illegal nga droga, boy mamimo kasi on the act na daan kakay nagintas naman na proseso labi namin or di idara man nadakpan naman ay ang kakatabo dako gid ang influensya sa illegal nga droga sa mga kinaban sa police so pwede nga mauntat na ini Action Marlon, no? Naman na ang pinakauli din nga sitwasyon sa palibot ng syudad, bantayan ang pinakamadetali sa mga balita ng tipon sa patrol diri sa gapon sa tubig pagpangalagan. Baka Action tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlabaw sa mga paghuyang ko ng paglubo sa aton immune function ang mahigko a kolon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasibita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Alas 10:23 Action Radio Philippine Standard Time. May ara sang operation mga ka-action ang NBI, National Bureau of Investigation Metro Manila Central Office. Kay may nagidabot naman to nga mga ginatos ka bilog nga mga badyaw dito sa Metro Manila mga ka-action. Ti ang ginaayam subong ginapangita sa NBI ang mastermind ang tao sa likod sa ning pagpadala sa mga badyaw dito sa Metro Manila. Siling ko ba sing mastermind na rin Bacolod Blahaw?
Di ba nga nagligad to, nagbinaha ng mga badyaw, tigin pahalin to. Isilang ko ba si sumaylo amo ni mga badyaw bala nga dinagsa Madis Bacolod City Hall dito sa Metro Manila. Tigin reklamos la to. Ang NBI nag-intra na maka-aksyon dere. May order ng NBI nga pagitaan ng mastermind ho sa mga badyaw na nga ginpadala dere sa Metro Manila. Sinong mastermind? May mastermind gila mga badyaw. Oh. Kain lang kung pagtabog sa ila dito sa Metro Manila, balik naman is Bacolod how. Yuhom, magkita sa balita ba? Ay isa bagid ka, taralopang doon man nga balita sa mga kaaksyon tining pagtiro sa isa ka pulis. Dito sa mga Tarlac ho. Simple lang ang statement sang mataas ka pamunuan sang PNP kung Pilipinas National Police makakasusiling niya siling sang PNP ang viral video ang ati subong araaw ga pwede makitaan na sa social media marakuhaan gid sang duha ka anggulo mo kung paano tiniro sining duha ka mga lalaki ngini ining police staff master sergeant na si Mayon namiang ko tong ikaduwa gito ya atong kitang-kita gidang nawong bla sang duha ka mga retiro ti abal sang police sapat na bakod na nga ebidensya para nga makilalaan ka madakpan nadtong duha ka mga tagluthang. Lagi ito naglaom nguron duha ka mga ganbando. Nga may CCTV gili sa lugar. Agin punduhan sa ila sa nga salakyan. Agin punduhan man sa salakyan sa ila sa target nga pulis. Kundi subong karaban ng katawo suksok face mask. Ay ibang gani ginasili makaakson ginahingalitan sa mga kriminal ni ang pagsuksosang face mask kamanti taran nga tao hindi mo makilala ang nawong mo. Pero atong duha ka mga tagluthang mag-aksyon kasakay man to sa auto ilaban-laban siguro may kagulingon to nga driver kaya nga una nga nagpanaog halin sa likod nga porsyon sang auto mo. Amo to una nga nagtiro sa pulis nga nagabaniyo sa salakyan niya tiro una gamit ang lipot nga kalibre sang pusil. Nagbalik siya, pagbalik gumawa naman tong isa sa driver side naman. Gauyat naman to sa ginapatihan Armalite, amo tong grabe ang pagpaarakid. Pagwa nila makaksyon ang gauyat Armalite, may face mask man tuod. Pero ang face mask yara gibanaog is pepingig ho. Kita gyapon ni tsura ya, gakalo sila nga duha. Atong una naman nga una nga nagwa makaksyon nga nagtiro nga lipot ang pusilya. Wahay gid face mask. Gakalo sa pro waay sa face mask kitang kita gid ya. Ang yasa nga nawong ti subong guro, ining duhan ga basulay ni silang duha mo. Paano nila ni malutsan ni ang video ni? Para kilala gid ang ila sa nga itsura ka mga nawong. Buwas laban-laban may development di mo. Laban-laban base kon makilala na din sila. Kalapit pagkabay ang ikaduwa nga anggulo sang CCTV. Kalapit-lapit yung katama sa ila siniguya mo. Tiapos na lang pag-zoom in mo maka-aksyon. Kilala mo gini ang nawong sa ning duha ka mga tagluthang rin. Kung ano ba nang sala sa ning pulis ni, di maguro maglabot kay punto, hobin pa naman yung pulis ni. Di man tani pag labotos punto nga patyon gidla, kag abog ito nga kadamo sa mga bala nga pagwa sa duha ka mga armas ni. Una lipot, ikaduwa arak kanya kadu Armalite gitu ikaduwa to. Dogen finishing pag mo. Kaya pag sulod sang unang atumiro, kundi una sa tiro, pagkatapos tiro sulod sa guwa ang halin sa driver side gamit Armalite. Pag handa nga magbalik ini gamit Armalite, nagwa pag jaliwat ining una nga tawo nga gamit pusil nga lipot kag nagtiro pagid siya, nagfinishing pagid siya. Sa saning target nila nga pulis mga kaaksyon. Ang pamilya sigurado magkakson hindi ni sila magkapadugay lantaw sa ding nakuha CCTV footages di mo. Kaya kung ikaw miyembro sa pamilya na ikasakit di balatsagon mo kaya amo ginisahe ang pagpatay sa ning pulis niyo. Wala tontare ang statement sang bag-ong hepe gid sang PNP. No nga si General Guillermo Eliazar amo ning balantayan ta kung ano ang iya sa ring reaksyon nanong mahambal iya sa ring.
Alas 10:28 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa rin nga pagbanubalik, naka-standby na ang report sa ato sa rin Southern Negros Connection. Aksyon Percival Villamor, standby lang na. Bubuo tayo yung first pass sa ato sa rin mga commercials. Action Night Patrol, magabalik. Pagkatapos ginamos rin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Okay, alright. Dari kita sa pag-acknowledge sa mga gamonitor. Sa live stream sa Action Radio Bacolod. Okay, Cory Bedaha, mayong gabi from Kuwait. Okay, sa Kuwait. Okay, ha? Pamiyembro ka mo sang Action Radio Bacolod Community. Okay. Sige. Lazarito Roderick, watching from Highland Hills sa Granada, Bacolod City. Marilo Kahilig, good evening. Gabonitor always. Haraman si Mary Grace. Christine Menyes Villalobos. Hamali Mary Grace, good evening. Action Radio, okay. Athia Kim Iriman, good evening. Haraman si Diana Lor B. Bar Santillana. Diego Val, may gabi Aksumar, paorok-orok lang kami. Upon sa amo sa di pamilya, good evening, Aksumar. Going to have fun with our family, okay? Have fun, okay. Diego Val. Si Boy Bolivar, good evening, monitor lang ko ni sir. Salamat. Alex Armontesa, party on, rock on. Amalia, gapod na. Okay. Si Vanessa M. Mayo, with Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Si Mrs. Alvarez sa Barangay Tagob, Ma'am Jenky Dialagdon, kag sa familia Dialagdon, apil. Sang Pandaron, DSB, upod sa puwarsa sang EFC, madamo nga salamat. Jenky Dialagdon, mayong gabi, Sumarlon. Okay. Kay Mr. B-Boy Villasor, tanan nga family ko sa Barangay Pandaron, DSB. Kag sa tanan nga members ng EFC from USA, Canada. Okay, salamat. Edshel Balinsoy, Jaime. Monitor kami din sa programo sa Lopasi Family. Family Buena Flor, Family Gaston, Family Kagnang Pilar. Kay Nung Roldan, dara sa may Singkang Airport. Thank you, God bless. Haraman si Jinky, okay, salamat. Natamyaw ni Jinky Dialagdona. Si Vanessa M. Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milail Oligo, Bia Jonathan, Michael John P. Simon, AFC President Dennis Richard Tibor Roma. Ronnie Labrador, may kami Aksumalon, monitor lang ko di Ronnie ni Sang Manapla. Good evening, Aksumalon. Okay. Good evening, Aksubar. Arabay, Toto Balulot. Okay. Jerry Asiro Jr., good evening, Aksubar. Always Barangay 35 with Ramona Gabonitor. Okay. Yeah. Sige. Aksyon Radio Bacolod. Nagapaagda sa inyo. Dapat mga miyabor ka mo sa Aksyon Radio Bacolod Community. Thank you. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon Radio Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Patayon Aksyon Radio
planon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim... Sa rin nga pangalaga ng Action Night Patrol, Las 10:42 sa Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga late tuners natin, welcome sa Action Night Patrol ha. Kay mayara sa mga ka-action tanga bago lamang abot sila sa ring balay. Darala ka mo kay pag-busgon namon ka mo sa mga balita. Standby ha, may respondihan ng ato sa ring patrol. Ano naman Pari bag-on na naman nga krimen kung matabo. Dari sa Bacolod City mga ka-aksyon. Oy. Standby action Percival Villamor sa imo sa ring balita dari kita na sa paghibalosang sa ring balita niho. May panibag o naman nga shooting sa dari sa Bacolod sa Patrol Action John, please come in. Action naman ang patrol karon ari na kita live sa may area sa station number 6. Matapos nga ang mga involvado sa isa ka shooting incident nga nagluntad sini nga gabi diri sa area sa nga Purok DM barangay Takuling Sulad sa Bacolod. Ang iban diri sa ila ang gin-hold sa aton nga mga kapulisan do initially do may tatlo ini sila and then ang ini tatlo ka mga kalalakian may nakita ko may mga pilas ini sila nga lawas no. Ang iban nga action man may diri injured sa ilang o may injury sa ilang ulo pero ang iban sini diri hindi nato na-identify kung ginlabo, ginabunan, natapungulan, o kung anong senaryo action man. Pero ang kumpirmado lamang,
may isa ka persona nga nalutangan o kung natirohan sila nga gabi sa mo sila nga faction dira nga nagluntad sa area sa Purok BM barangay Tacoling Surad sang Bacolod. Ining nga persona ang giningagaw dala sa may ospital para malapatan sa nagkakaigyo nga pagbulong. And then wala pa diri naka-update ang station number 6 kuno nung pinaka-latest nga medical bulletin sining nga lalaki Action Mar. Bago ginawang aton nga ginapakikagutan si Police Major Leo Estopa ang station commander sa station number 6 according sa iya is hindi pa sila certain o kung wala pa nila rin na pastara kung ano gid ang matulid nga natabo no sining shooting incident nga sining mga gabi. Hindi pa man nila ma-identify kung hindi pa nila ma-confirm kung anong pinaka-latest nga medical bulletin sining persona nga gindala sa ospital matapos nga matirohan. Amo to naton nga ginpamakodaksyon na Mark kung paano nga kadasig ng isang senaryo. Pero initially kuno kapag responde sa barangay, pag responde sa pulis, kaya ato man dito sa area mismo ining mga persona nga mga involvado sa shooting incident, wala na nila gipadugayan, pag idala na nila gayon diri sa may section number 6, kag samtang atong pilason ang ginuna na dala sa may ospital. Mahimo kay ang ila diri nga gin-initial nga blatter, subong nga ari sila na ginakuha sila sang ngalan. Ang initial din na papamangkot faction, may nagmuntag nga faction, but siningon mahimo irinaway Action Mar sa magtimbang o kung lain nga grupo diri sa ila abi. Kung nato nyo doon, basi doon mga iyara sa probinsya, bala sa makaulubog nga Illinois, ining mga lalaking RDS nga gabi Action Marlon. Mga pilas nakbilog in hold sa muna sa police station? Ang RDS sa may sulod, kung hindi ko ang gin-hold is tatlo dari sila sa mga gabi Action Mar. Tatlo na mga lalaki, hindi naman yung mga minors, mga legal age na ni sila tanan. Galakit yung ngalan nila, wala ang ginatag sa tonsang police pa, kay ongoing pa din investigation. And wala pa din sa area naton si Police Major Leo Estopa, kay naging agaw sila kadto sa may ospital siling nga gabi Action Mar. In terms naman kung anong mga gingamit nga mas dothan, kung anong mga recovery sa lugar, wala pagid kay nag-occular investigation pa or nag-inspect pa dito ang katapos ang kapulisan sa station number 6 area. Dahil kita nag-pull out kita kay medyo madulom-dulom ang lugar, no? Kaya hindi advisable nga magtinid dito sa area Action Mar. Update na to ni kung makaingagaw pa kita dugay-dugay kung may mga further development na ang aton nga kapulisan ito binasang station number 8 may kantanan siling nga panibago naman nga kaso sa shooting incident. Ang area di ko maduduman sa ato mga ka-action to dalik din nga tuig ining sa Purok BM naging tiro manadri kung sariin duhag itong napatay at Action Mar nga doy naali ang tani nga nalabon atong lalaki galing kay may preparasyon kini lalaki may nakabalos inilot hang Action Mar nalutangan niya gid atong I think mga 27 anyos nga lalaki no dodra man sa area Action Mar nagtutad ining shooting incident sa nagramang nga gabi sa liwat isa ang gindala sa ospital nga natiruhan ang ibang sinidri may mga injured o kung may mga pilasa mga minor injuries lamang ini kag diri sila sa station number 6 no actually may duwa diri ka mga kaso may duwa ka puro faction nga nagluntada nari pag ganyo ginbotangan bandage ang iyang ulo may mga dugo ang iyang bayo kay do grupo man nga nagrinaway Action Mar. Lain naman nga lugar diri mismo sa area sa station number 6 ang ila diri ganing lobby puno sini nga gabi kay duha ka lain-lain nga mga kaso nga dungan mahimo nagluntad diri sa palibot sang syudad sa Bacolod nga amo karon kina-accommodate diri sa station number 6 kay para for proper blatter report Action Marlon. So far no amo na ang pinaka-latest diri. Ari naman ang barangay best sabi ari nun about 3 bago ginamang ang barangay Action Mar sa area ang ilang investigador diri no may diplit diri nga isa ka plastic and ang plastic nga ini may unod sang mga ilimnon plastic sa color blue ang plastic ka blue and then may mga unod to kaina hindi ko ma-identify kung ano gina-specific nga unod kaya nagamo sa duwa ka grupo laban-laban ang sundyan? Ina pa naton ang hindi pa ginaton Action Mar ano sa ma-confirm kung grupo-grupo kung hindi siling nga gabi no kay
wala pa gitsang investigation abi nga gin-release ang station number 6 kay ongoing pang iladring pagpangusisa. Nato nila sa ospital, naka-ocular visit naman sila to investigation. May mga recovery sila nga pamatuod nga base yara sa impluensya sa makulubong ilim ng mga persona sinigid lamang nga gabi aksyon Ang kabukusan sa nga detalye base karon or karon sa kagahon diri sa Japon sa may aksyon Radyo Bacolod mabatian sa aton nga mga kaaksyon. Ang mga pinaka-ordering update report sa shooting incident na nagluntad sa nagila mga gabi mga kaaksyon. Live report diri sa Japon sa area sang station number 6 ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Curfew hours na mga ka-aksyon diri sa Sura sa Bacolod puro di mayara sang kinagamo pang nagaluntad sa Purok BM Barangay Takuleng Surat sa Bacolod. May isang natiruhan dala na sa hospital kag may 3 subong nga ara ginaimbestigahan sa mga kapulisan sa Police Station 6. Sige, depende na karon kung mayara sang panibag-o nga development kon update si aksyon na John Diaz ara dira sa Maya Police Station 6. Sa nga material di balaon tara maka-aksyon detalye sang report na tipon daloon nga balita ni aksyon na Percival Villamor sa Southern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa piyagkalin ni aksyon na Percival Villamor, aksyon first mayong gabi sa detalye sang report please kamin. Mayong gabi aksyon Marlon kagasubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamatin sa Action Night Patrol sa gihapon aksyon Marlon wala untat ang operation sang aton kapulisan sa pinaagi sa pag-bypass operation sang aton mga kapulisan. Ang una diri aksyon Marlon nag-bypass ang aton kapulisan sa Bago City sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batusan kagang suspetsado na kuhaan kag nabaklan sa aton Porsche buyer sang pulis sang anom tanan ka apito ito ka Hitchell transparent suspected siya kag ang suspetsado ng kilala kay Jory Carido Igatia 45 anyos kag hindi siya pumuluyo sa Purok Malipayon Barangay 35 Bacolod City. Ang operasyon sa aton kapulisan nga dito sa nakuha sa may Barangay Talok Bago City mapakig-transact o kon magabaligya sang iya nga dala nga suspected siya sa iyaman ng mga customer. So nakuha sa aton kapulisan ini ang suspetsado sang ginadilian nga droga aksyon Marlon. So nakuha man ang 500 piso nga mo ang gingamit sa iya nga pag-bypass ang suspetsado aksyon Marlon. Kag inisya karon naunong sa custodial facilities sang Bago City PNP. Kag pag-abot sang alas 4:30 ang aton kapulisan man sang siyudad sang La Carlota nga sa diin nagkandak man sang bypass operation kaina alas 4:30 sa may Hacienda Fee Barangay Batuan La Carlota. Ang operation aksyon Marlon ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, Chief of Police sang siyudad sang La Carlota. Kag ang inisya na baklan sang aton kapulisan sang isaman kay Hitchell transparent suspected siya kag na-recover sa iya posisyon ang duha ka dalagko nga mga suspected siya sa nasulod sa Hitchell transparent action Marlon. Kag ang suspetsado ginkilala diri kay Jumar Halanduni Guillermo. Jumar Halanduni Guillermo alias Janjan kag inisya suspetsado pumuluyo man sang Barangay Batuan La Carlota aksyon Marlon. Kag inisya nakuhaan man sang isa ka 1,000 pesos nga mo ang gingamit sa pag-bypass sa iya. Kag karon ang suspetsado ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota PNP kag nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka sang aton kapulisan sa pagbaylar sang Republic Act 9165. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon Action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat aksyon Pers
It's 10:53. Action Radio Philippine Standard Time. Salamat gid sa mga nagpadala sa ilas ring dugang nga mga mensahe ha. Gamonitor sa ato sa live stream sa saligid nga mga tirion. Sige, balikan ta nga ato sa ring patrola. Ang detalye sang natipon nga balita ni Action na John Diaz. Hindi na malabutan karon ang detalye sa ring panibag-on na naman nga kinagamo. Shooting incident. Bantayan lang boss nga adlaw. Aga pa. Sa action report sa first person ang sa ibang panatuntunan sa Action Radio Bacolod kabay pa nga di lang lala tong naangkon nga igo ang pilas sa atong isa ka tinuga nga naluthangan sa kinagamo sa mga gabi sa may Purok BM barangay Taguling Sunad sa Bacolod. Amo ning gati dapat man magbulig roving. Galing kabanti ang ato sa mga tanod sa barangay, di man siling bilog nga barangay masakop nila ka roving. Yara gadya sa lawayon na. Kawayag anong dong nga mayara sang curfew diri sa may sunad sa Bacolod. Yaman akong kaisa malulong sa pag-inom sa mga hulubog, malulong sa barkada. Amo na gida tunaan sang kinagamo. Ari nang balik nga report sang patrol. Action Night Patrol Field Reports. With Action John Diaz. Action John sa balik nga report. Please come in. Duha ka mga minor di edad Action Mar ang nadakpan sa kapulisan sa Station Number 2 sila bypass operation nga ginpatigayon diri sa area sa Purok Tunay, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sang Station Number 2 nga ining duha ka mga persona at mga sinimana na Manila nga ginamonitor matapos may baluan nga ining 15 anyos nga lalaki nga mo subject sa bypass operation nagabuligya sa illegal nga droga amo ning iabig na kabig nga dalo negosyo Action Marlon. So diri kay Pendon ang 17 anyos naman nga lalaki nadakpan ining upod sang subject mismo sa kasang bypass operation sa kilid lamang sang dalan si Rabin nagbinaklanay. Na-recover diri sang Station Number 2 ang kapin na napulo ka mga plastic sachet sang illegal nga droga ginabulubanta nagabugat sang 10 gramos Action Mar. Kagon basiya ng Dangerous Drug Board o kung DDB value sa mga illegal nga droga, ang market value sini nagadangat Action Mar sa 68,068,000 pesos ang yadring market value. Ini sila kinakabing nga state level individual pero kung nantaw natin sa categorization Action Mar, mga newly identified drug personality kinini sila kahit wala pa man sila na pamanaugan sa tinatawag nga intelligence report o kung IR sang police station number 2. Uli na nagtuhaw ang ilang siningangala na matapos sa takiban nga sila galit nagabuligya sa illegal nga droga sa mo mismo nga lugar. Ang duha ka mga persona ang karon preso dira sa custodial facility sang station number 2 kag sila man nagtanalapan sa kansang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumali sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Kay na naghatag man sa update si Police Captain Pendon according sa iya basi buwas makaplastar sila sang dugang o nga development sa ilang investigation may angot sa kaso tubla nga pagpatay sa duha ka mga lalaki dira mismo sa may Bredco Port sa may Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Pendon ginaulat ang ballistic examination report pero may ara na di siya sang crime laboratory result sa examination in terms of illegal drugs nga na-recover. Tubtub subong kuno do wala pagid sila sang lead sa kung sino ang mga suspect sa likod sining krimen pero basi mamat-amatan rin ni Action Mar samtang padayon nga nagasulod ang pila ka mga ebidensya kag mga resulta sa mga examination nga ginconduct sang station number 2. Balik agikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz unang sa Action sa Bacolod Action Radio. Pagi sa string ambahanon kiss me goodbye. Nagatakoban na temporaryo ang inyo string palatuntunan. Action Night Patrol Martes nga edisyon June 8, 2021. Magabalik ini boss. Balik man ang regulang anchorman Action Eric Magbanwa. Salamat sa mga nagpadala sa ilang sa mensahe sa ato sa live stream.
Sa mga nagpaapas, polo pasensya, buwas naman. Ato sa mga Action Unit Reporter sa News Center, Action and Defensor. Action Percival Villamor. Sa Patrol, Action John Diaz, Action Nixon Tahom. There is a technical control upon nato Action Delmar Madera with IT expert, Action JM Baikin. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Nagabilin sang sweet dreams. Good night, good night. Sleep tight. Halong kagulo aligmat. Subong nga kagabihon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo